Sa sining nga CCTV video, makita nga naggalakat ang estudyante nga nakauniforme sa kilid sang dalan. Mati-untion, makita nga nagpondong lalaki nga nakamotorsiklo kag naka-helmet. Nagistorya ini sa dalagita, sang kinali, ginhalukan sa rider ang dalagita. Hindi klaro sa CCTV apang ginapahayag nga ginhurikap pa kuno sa lalaking dalagita sa pribado nga parte sang ialawas. Kuha ang video malapit sa Barangay Hall sang Barangay 17 sa Bacolod City. Naging pondohan niya ko balahaw tapos hambal niya sa ako nakilala niya ko no si mama kag si papa tapos sa moto dugay-dugay gulpe ala ko kuha kagin halukan kagin hakos pero ginahimutadan ko to sa kay hamba ko wala man ko kilala nga mo ni. Ini mabaton sang Iloy nga si Tintin ang pagpangbastos sang rider sa iya anak. Traumanan ang akon nga bata. Sakit para sa akon nga Iloy nga ginamoy lang akon nga bata. Kay kabalo ka sir, grabe na ngalong ko sa akon nga bata mo. Ginayon yung report sang Iloy sa kabrisan na natabo sa iya anak. Isang time nga na-identify ining suspect mga past 3 days na bla and ginpa-confirm pa man namon sa sa victim. Dugang sa kabrisan, posible nga nakuhaan sang CCTV nga rider amo man ang gireklamo sa iba nga lugar sa syudad. Magabulig ang barangay sa ginikanan sa pagpakig-ango sa DSSD para sa psychological first aid sang dalagita. Sa DSSD, DSWD, nga matagaan asang isa ka insakto nga pamagi kung makagather man kami sa mga amo ng mga parents to learn, to teach paano sila mag-handle sa inang mga kaso. Opon, Karil Casillo, Adrian Pretos, One Western Visayas.